So, ladies and gentlemen, our competing group number 12 is Barangay Maliaw! Hello everyone, welcome to my channel. Suno sa Biblia sa libro sa Genesis chapter 1, verse 27. Kintuga sa Ginoo ang mga tao may kalain-lain nga asalian, babae kag lalaki. Apang sa biyak nga bahin, may mga tao nga may kinaiya nga balatsagon kag estado sa kabuhi. Suno sa iya pagpati kag namatay. Oo, kita nagapati nga ang tanan nga tinugan dili sa kalibutan ginabaton kag ginarespeto. Nga kung ano man ang kinaiya sini, inihayag kag hindi likom sa atong paghuna-huna kag balatsagon nga sila ginarespeto sa sosyedad. Ang mga agi kag mga tomboy. May isa kadako nga palamungkutanon nga nagkalagkag sa atong kaisipan. Ano ang matapos ini sa ila kung sila magtagiwan na, kamagkado o magpatulong sa piyak na kaibutan? Ang ila ba na mga kalag, pagabatunon sa langit, o kung sa impyerno? Mga kaabyanan, saksihan ang pinasahi na presentasyon ng ikahatag sa Barangay Maliaw! Mga
that was competing group number 12 from Barangay Maliao. Barangay Maliao is headed by their Punang Barangay Honorable Emelina Serra and their SK chairperson, Honorable Levy May Haurige.